I'm Kagawad Jan Jesner Persponsaran from Barangay Nabitasan, La Paz. I'm a performing artist and of course, character sa tribo Dagatnon sa Ramon Abanzanan National High School. So, ga-perform na ko dira sa tribe for almost 4 years already. Sa pandemic, actually, grabe gid ang gintuga nga problema sa akon. Pero, nakafocus ako as public servant. I know nga delikado but kinahanglan because amo na iyang akon nga job to serve sa akon nga mga pumuluyo. Kag sang pandemic gid, especially sing lockdown, diri gid na test kung kaisog para lang magbulig kag magserbisyo sa mga pumuluyo. Every time may dinagyan, gina-anticipate ko na gid iya even though nga may mga other projects ako or busy ako sa community, gahimo gid ko time nga maka-perform because panata ko na kay Senyor Santo Niño. Kag ang feeling nga ga-perform pa nga upod mo si Senyor Santo Niño is lain gid.
Viva, Señor Saturnino! Viva! Viva! Viva!